Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapaguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, DOH sa hatagan sang prioridad ang pagpasaka sang bed capacity sang regional hospital sa 2021. Suspect nga ginaligan naghimulos sa 6 katuig nga bata nga babae ginpaidalom na sa inquest proceedings. Sa balita national, module sang DepEd nga naga-discourage sa mga estudyante nga mag-intra sa protesta, ginpakamalaot sang Commission on Human Rights. Turismo sa Pilipinas amat-amat na nga ginabuksan. Sa balita international, 22 ka militar missing matapos matabunan sang narumpag nga duta sa Vietnam. Samtang sa balita sa sports, Ginebra may 3-0 na record matapos ginpierde ang Meralco Bolts. Balita entertainment, Dimples Romana gindayaw sang netizen bangod sa pag-surprise sa iyang timbang. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga tips para mapreparahan kag mangin safe sa paglaslas sang bagyo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Oktubre 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang sentro sa Tropical Depression nga Pepito ang nakitaan sa 845 kilometros na sidlagan sang Virac, Catanduanes nga may kapaskuhon nga hangin nga 45 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros per ora. Nagahulag ron ang bagyo pa nakatundan na aminhan nakatundan sa kada sigon nga 20 kilometros per ora. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanaliti kag pag-ulan bangod sang sang tropical depression. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan aminhan na sidlangan padulong na aminhan nakatundan ang maeksperiensyahan sa Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands, Occidental Mindoro kag Visayas nga may mahuyang tubtob kasarangan nga dapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat, mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Yes. Action Boy, good morning. Kay sa aton yung mga ka-aksyon. Good morning, Liwat, sa imo saway nga buhok. Abo, saway gidya. Sino nagambal? Ako eh. Hawabi ko may naghambal da. Kay black ko. Charot lang. Sige. Dati Ano ka nagagakwanaw? Wait lang. Nagaano. Nag-lag siya nga ako. Ano? Ay, galing. Good morning sa kay Alex Montesa. Cory Vidaha. May agad dara sa imo sa Kuwait. Ma-Earl. Sa kay June Marie Radok. May aga Action Boy and Dorel watching live sa La Castellana. Good morning dara sa imo. Bambi Padernal. Jen Oiseser. Hugh Christ Gabriel. Good morning man. Jocelyn Liboon Dispoho. Sa kay Heaven kay Evsmart Tadeo Salcedo. Kag sa Tansa Cavite ni sa dito sa Gatiner, no? Sa mga suki ko no ni Hugh Christ Gabriel kag tagpo namati sa DK Kapihan, good morning. Rita De Leon Catalan, good morning. Pahanokoy. Pa-welcome naman ko no sa anak ni Evsmart malang si Raymart Salcedo. Welcome home from South Africa sa kay Raymart. Wow, welcome home, Raymart. Raymart Salcedo.
March sa South Africa, Action Boy. Wow. Welcome home. Namin nadabla ko ng Action Boy. Oo. Kita ka na ang safari sa South Africa na. Oo, basta sa Africa, safari na siya. Safari, May kita oo. tawag kita ganing African safari. Pero siya sa South. Masarap lang sa North. Basta South. damo man So, mga No, lugar may Action dala. Boy, no? Kita ko na vlog Action Boy mo. Dumudamo, gid nga sahay sa mga sapat Action Boy. correct. In fairness. Pero kung magkadto ka to sa South Africa, hindi po silingon yung pag-abot mo to mga sapat ng sugata mo Ay, to, hindi, Kay mas kamoderno man malas ng South Africa. Of course. Bia Jonathan, good morning dira sa imo. Ang safari, doon may sakyan ka pa na yung Action Boy nga mini plane pa yan, going there. Layo pa na yung kadtuan mo yan. Perfect. Sa pag safari ko to na daw nagsakay pa kami to sa mini plane mo. Daw ka layo Gilit. Tapos ang inyong mga bagahe nga lag ko ipabilin na mo. Ibilin Ipabilin na. man ninyo. Oo, ibilin Kaya kito man. kagumay mat sa bagay mo, daging dalaman to. Ibilin ko Di to. ba pahalata? Bala. Oo, di ba? Vanessa Mayo, good morning. May clinic nagili sila ni Van to sa Kwan sa Minnesota. Ay, yes, of course. Kay Dr. Mayo, guro nga clinic, Action na boy sige. Saan pa ta ka pa Minnesota, Action boy man, no? Depende to kung dalon ta ni Van Biton na lang. Kala, depende kung dalo. Yata ko, hindi, wag kita gali chance ni. Amo na. Jing Bravo, dira sa Terra Nova Subdivision sa May Panaad Park. Good morning. Si F. Smart, salamat din sa pag-welcome sa ila anak. Yeah. You're welcome, ma'am. Yes. Jocelyn Andrada Tiangson sa Mansilingan. Shoutout lang sa itinakda frontliner sa May Mansilingan. Sige, okay. Okay na sige. kita. Standby anay sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nag-commit na ang Department of Health kay Congressman Greg Gasataya nga ilay patuman ang pagpasaka sang bed capacity sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital alin sa 400 tubtob sa 1,000 ka bed capacity base man sa aprobado nga layi sa dalom sa Republic Act 11441. Ginbahayag ni Gasataya, ini matapos na aprobahan sa Kongreso titignan nga simana sa third ug final reading ang 4.5 trilyon pesos nga national budget para sa 2021. Gindugang pa ni Gasataya nga nagpabutyag sa suporta ang DOH sa intensyon sang lay nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2018. Ginatugyan na sang kongresista sa tagdumalahan sang ospital ang master plan sa sininga proyekto sa tiyon nga ini ang mapatuman. Ginakabig ni Gasataya kadako ini nga bulig hindi lamang sa taga Bacolod kundi sa bilog nga Negros Occidental ilabi na karon nga may ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Ginalauman ni Congressman Greg Gasataya nga mapatuman sa unang quarter sa 2021 ang improvements sa mga health centers sa syudad sang Bacolod. At suno kay Gasataya, nagpangabay ini sa DOH sang duga nga pondo para sa sininga proyekto bagod may mga health centers sa syudad nga nahamtang sa maayong nga lugar pero magamay. Dugang pa ni Gasataya, nagpakig-angot na ini sa Bacolod City Health Office angot sa sininga proyekto. Si Gasataya ang nagpangabay man sa DOH sang duga nga pondo para sa pagpadayon sa pagtukod sang building sa compound sang CHO humalin second floor to 4th floor. Samtang ginpahayag sang kongresista nga nagahulat ini sa igapatawag nga public hearing ni Senator Bongo, chair sang Committee on Health angot sa ginaprobahan sang Kongreso nga hagna nga nagatukod sang Bacolod General Hospital.
Samtang ginpatag naman ni Engineer Romulo Lachica Jr., Project Engineer sa Silver Dragon Construction, nga kontraktor ni isang Aksyon Extension Bridge, nga 31 milyones pesos lamang ang napain nga pondo para sa Taytay, samtang ang masobra 38 milyones ang ginpain para sa iban pang rehabilitasyon kaangay isang road widening, drainage installation kag flood control mitigation. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpatag ni Lachica nga ginumpisahan ang rehabilitasyon sang Taytay sa tuong Abril kag natala na ini nga magabukas sa sini nga bulan sa Oktobre. Ang ini nga Taytay ang ginpunduan sang gobyerno sa Bacolod paagi sa pagloan sa syudad sa Development Bank of the Philippines. Ang ini nga Taytay ang makitaan sa Aksyon Extension malapit sa Alhis National Highway. April 2020, bali siling October ma-open na sa sir. I-open na namon. Yes sir, yes sir. Actually completed naman ni sa sir ang Taytay pwede na gid magyan ginaulat na lang namon ang advice ang city engineers nga i-open. Ang kabayan sa pahayag ni Engineer Romulo Lachica Jr., Project Engineer ng Silver Dragon Construction Corporation. Sa dugang balita, lokal ginpaidalom na sa inquest proceedings sa Sabado sa aga si Dexter Villajuan, ang suspect nga nagpatay kag ginaligar ng himulo sa anom katuig nga bata nga babae sang purok araw Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod. Sa Bacolod City Police Office kon BCPO spokesperson, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, kasong rape with homicide ang ginpasaka bato kay Villajuan. Una ginpalayag sang suspect sa Aksyon Radio Bacolod nga sugo sa kahulugbon kag wala na siya sang paminsaron sang ginhilabtan sini ang biktima. Ang suspect sinibaluan nagsungka ini sa otoridad matapos na komiter ang krimen kag karon preso sa custodial facility sang Police Station 4. Sa ibang paraton nga balita lokal, plano naman sang city government sang Kabankalan nga himuon bilang healing facility ang Balikawkaw Eco Park Resort. Inagin pahag ni Mayor Pedro Zaico, suno sa alkalde ini nga lugar ang magaserbi bilang temporary residence sang mga COVID-19 victims. Samtang ginpahibaluman sang syudad nga nagpadala na sila sang dugang food packs sa 117 ka mga households nga apektado sang community lockdown sa relocation site sa Barangay 9. Sa Sabado ginanunsyo ni Zaico ang unang COVID-19 death sa syudad. Sa kabugusan ng Kabankalan, ang may 292 ka mga confirmed cases, 129 ka recoveries, kag 162 ka active cases. Tatlo na lamang ka mga barangay sa syudad sang Talisay, Negros Occidental ang ginatutukan sang lokal nga panguluhan sang syudad para malabot ang pinakamataas nga recovery rate sa COVID-19. Sa post sang PIO Talisay Facebook page, ini nga mga barangay amo ang Zone 12A, Concepcion kag Zone 8. Ang mga residente sang sini nga barangay nga nagatrabaho sa Bacolod ang gina-require sa gihapon nga magpresentar sang medical certificate kung magpauli sa ilang nga lugar. Padayon man nga pagalimitahan ang hulag sa mga residente sa sini nga lugar sa adlaw sang Domingo. Ginanunsyo man sang syudad ang 0 new COVID case kag 2 ka recoveries kahapon. Sa karon by 52 na lamang ka mga active cases ang ginatutukan sang syudad. Masobra naman 8.2 milyones pesos nga baloro sa ginasuspetsuhan shabu ang ginsunog sang Philippine Drug Enforcement Agency sa itong Sabadong adlaw sa Higato Abesia Crematory sa Haro, Iloilo. Sunog kay PIDEA Regional Office 6 spokesperson Maria Graciela Tanaleon, ang pagsunog sa illegal nga droga ginpaagi sa thermal decomposition kag ginpangunahan ni PIDEA 6 Regional Director Edgar Apalya. Duha pa ni Tanalyon ang shabu nga mga ebidensya ini nga gindesisyonan sa korte alin sa mga regional trial court sa bugos nga Western Visayas sa anti-drug operations and turnover sa iban nga mga law enforcement agencies. Ang pagsunog sa illegal nga droga ang gintamungan sa matiglawas gikan sa Regional Crime Laboratory Office 6, Department of Justice, Judiciary, Civil Society kay iban pa nga mga law enforcement agencies. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:24. Kag para naman sa complete management sa inyong liver. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano na
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect. Sige, good morning man sa kay Susan Jaime Allen, may aga sa imo, sa kay bro ko Edwin Miranda Sr. Kay Remia Garcia, good morning. Josefa Cabrera, Kapitan Leopoldo Duran Jr. ang akong pakaisa. No? Phil Alonso Guide sa may Japan, good morning. Rodely Gumayan, Winsky Lim Morales, good morning Dayweng. Sa kay Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, good morning agaman. Kagay Roberto Wanbol Gallo, good morning. Si Krisya gali dira sa may kuan balay Susa Heights. Nya may nagalagaw kuno tong sa ila nga mag-iloy nga baka. Uy! Mut paano nga nabalaan to nga mag-iloy to sila Basi magpakaisa to. Sige. Gali ka. Anyway, may mga duha ka baka nagalagaw sa Susa Heights basi nadulaan na baka. Ato to sa Susa Heights galagaw-lagaw. Kung sino nadulaan sang baka. Ara sa may DN Susa Heights, subdivision, mag-iloy nga baka, in fairness. Kalagawan mo ni nga baka. Kalabot na saya sa Susa Heights. Di na yung ganit ang Susa Heights yan Sa Bakulod man Hindi Ang barangay Balahaw. Doon nakita ko na actually, nalipat lang ko din yung barangay. Basta ara sa inyo subong nga mag-iloy nga baka, ara sa may Hisusa. Ay naunsa man ning mga bakahan mga laagan man. Karon ma Edem Chengwin, morning po. Sige, Virgie Olpinda at patamyo sa Olpinda family sa Kanturay si Palay. Kay gapamatig isla permi. Good morning Kanturay. Good morning Olpinda family, no? Chris Vilma Treyes sa East Homes 3, Barangay Estefania. Lani Mitokwa, good morning. Jocelyn Arisivita Olak. Tamyaman ko ni Alex Montesa, ang pamilya Celos, ang Barangay Nabulao sa Sipalay City. Beth Tubangan, Maing Agaman. Frank Vidal, kumusta ko sa mga taga-Kawayan? Gracia Haretahor Vidalia. Greet lang yabana si Julius Horvidalia, kag si Aya of course. Pagbugtaw na kamo ka magpangape. Luella Valdelon Provido. Good morning, man. Sige, Doris. Eden Kasuyon. Good morning, ma'am. Happy Monday, Morning Action Boy and Dorel watching live from Barangay Pinaginpinan, Cabancalan City. Shout out lang ko na Action Boy kay Tia Rebecca Zapanta. Trio, kamusta na? Okay lang Kaya, ikaw lang sabat. Ikaw lang sabat. Novi Valencia Subaldo. Good morning, Action Boy. And Dorel, patamyo lang Mama Rose Valencia kag pag-greet
Happy birthday subong kay King Subaldo. King, happy birthday, King! Kilalahay ka mo? Subaldo? Oo. Oo, King Happy, Subaldo. Happy birthday, King. Yes, happy birthday. Enjoy your day. Kaya Lamayo, may lang di Lamayo na ba ako? Lamayo Delphine Holigin. Family Lamayo sa araw, Vista Alegre. Julius, Gina, Manilin, good morning sa inyo. Kay Lito Dayap, mayong aga, galantaw siya sa Facebook, Action Boy. Alex Monteza, mag-iloy nga buhay. Ay, kalain. Kay Rafi John Pidoy. Action Boy, mayong aga sa inyo ni Action Door, watching from Malabon City. Kay Wenmar Ding Lasan, good morning, Sir Boy. Pero may ko pamati sa live nyo. From Minapasok. Ay, Calatrava ni Action Boy, diba? Minapasok, good morning sa tanan niya taga Calatrava. Kay Rose Wenner sa Germany. May Good morning, namin na subong nga nalagawan sa Ay, Calatrava. sa Calatrava. Galing dapat. Ikaw ka ba? Kung halin Kay ka sa kalagawan Bacolod, araw-araw man. Pumati ba si mama? Makikay ko. Kung halin ka sa Bacolod, kali ka sa Bacolod, dapat siguro Action Boy mahalin kagide mga 4 siguro or mga 3:30 kung gusto mo ma-experience ang Sea of Clouds. Sea of Clouds. Ikaw, lang gito, May no? Sea of Clouds galit, ha? Oo. Okay. Di ba, Chak to? Sea of Clouds o Clouds of Sea? Hindi, Sea of Clouds, ha? Sea of Clouds, Action Boy. Dra sa may Calatrava. Ay, very good, Gusto ko, ginawala po nakakanto, Action Boy. Sa akong Tito Jared, gacho sa Bohol. Good morning, dato. Tani makapabuhol, man ko ba? Gusto ko man. Kapabuhol ka na ya? Wala pa. Wala Ano parang pa. isa sa akong travel goals? Sige lang, kung matapos lang, travel goal. Kung matapos lang yung Pang-local lang tayo. Kung matapos ng pandemic, mamatamat na tatipon. Jonel Halyorina, good morning man sa imo. Praying for you, ano? Nalo si Jonel, na quarantine pa. Okay. Sige, El Jonel. Spoon. Good morning. I miss you kuno hambal ni El Spoon. Sino si El Spoon, ha? Ang bot gani, Basta El pagtarong, Punidor ni Gor. Sige, standby na sa mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:33, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpagkamalaot sang Commission on Human Rights ang ginaligar learning module sang Department of Education nga nag-discourage sa mga estudyante nga mag-intra sa mga protesta. Ginatumod sa CHR ang Grade 12 Media and Information Literacy Module nga nagapamangkot nga kung mahatagan sang tsansa ikaw bala ang mag-intra sa rally nga kag nga hindi. Ang husto nga sabat ginsulat man sa module nga nagapahayag nga hindi. Bangod ang gobyerno ginahimo ang tanan para sa mga Pinoy kag sa ila constituents. Ang litrato sa module gin-upload na bigan nga semana sa Facebook sa isa ka netizen nga ginatagan pagtamod ang sala nga grammar sa sabat. Wala pa sang komento ang DepEd angot sa issue. Sa statement, ginpahayag ni CHR spokesperson Jacqueline Digia nga ang pag-develop sa critical thinking sa mga kabataan, ilabi na sa mga isyu sa nasyonal, ang tama ka-importante pareho sa pagtudlo kung paano respetuhon ang layi. Ginpahayag ni Philippine Red Cross Chief Senator Richard Gordon nga dapat may imbestigahan ng PhilHealth angot sa utang siri sa non-government organization para sa COVID-19 test nga ginpatigayon. Una ginpahayag sang PRC nga ila ginpauntat ang COVID-19 testing nga gina-charge sa PhilHealth matapos nga agensya may balayran pa nga malapit 1 bilyon ka pesos. Ang PhilHealth nagpangayo na sang pasaylo angot sa delay sa pagbayad kay ginpahayag nga ini resulta sa ginahimong nga review bangod sa korupsyon nga ginaimbestigahan sa ahensya. Ginkwestiyon naman ni Senator Cynthia Villar ang Department of Agriculture bangod sa daw mas luyag pa sang ahensya nga magamit sang inorganic sang sa organic nga fertilizers nga masami
Kung masami nga may issue sang scam sa gimpatagan nga Senate hearing sa itong Biyernes para sa ginaproponer nga 86.3 bilyones pesos nga budget sang DA sa 2021 na notisyahan ni Villar ang pila ka pagbago sa pondo para sa Bureau of Soils and Water Management. Paatag naman sa DA, ginbuhinan nila ang budget base man sa rekomendasyon sang Department of Budget and Management. Samtang ginkwestiyon man ni Villar ang DA bangod sa pagkuha sang dako nga budget nga ipain sa pagbakal sang inorganic fertilizers. Gininganyo man ni Villar ang mga mangunguma nga mag-produce ang kaugalingon nga abono agud malikawan ang fertilizer scam. Amat-amat na ang ginabuksan sa Pilipinas ang turismo samtang nga nagapadayon ini nga nagapangita sang mas barato kag madasing nga COVID-19 test. Una diri ginanunsyo sang Baguio City nga magabukas na ini para sa tanan nga residente sa Luzon, lakip na ang mga taga Metro Manila. Sura kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, 200 lamang ka guests nga may QR code kag may negatibo nga COVID-19 test ang panugutan nga makasulod sa kada adlaw. Ang Ilocos Norte nagbukas naman para sa mga residente sang Luzon sa Oktubre 15. Dugang panipuyat, amat-amat naman nga nagadamo ang nagabisita sa Boracay apang may pila ka travelers na nagaproblema sa pagkuha sang test antes ang pagbiyahe. Giyan pa siguro naman sang liderato sa Kamara sa publiko nga mapasara ang amendments ng Anti-Money Laundering Act of 2001 sa idalom sang House Bill 6174. Ini matapos ginsertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga urgent ang hagna subong man ang Senate Bill 1412 nga pareho ginaduso ang amendment sa AMLAC. Suno kay House Speaker Lord Alan Velasco, ang Kamara komitibo nga aprubahan ang amendments sang AMLAC nga tuyo mapaganagan ang financial transactions sa mga OFWs kag business sector. Si House Majority Leader Martin Romualdez ang pagwaman sang pareho nga pahayag. Nagpasa sang resignasyon na isa ka opisyal sang PhilHealth kasunod sa anomalya ang ginapatubang sa ahensya. Ang development naging kumpirma ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya sa diin, nagsaka na sa 44 ang nag-resign. Wala naman naghatag sang dugang nga detalye si Balenya angod sa bag-o nga nag-resign sa pwesto. Una ginpahayag sa PhilHealth nga tubtob sa Oktubre 8, may 43 tanan ka mga senior officials ang nagsabat sa memo nga ginpapanaog ni Chief Executive Officer Attorney Dante Geran sa Setyembre 30 nga nag-implementar sa 2019 board resolution nga nagamando sa tanan nga senior officer halin salary grade 26 pasaka nga magpasa sa courtesy resignation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:37. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Alright, so good morning liwat mga ka-aksyon. Nagupod sa gyapon sa aton subong nga aga. Kay Ma'am Vanessa Mayo, ga-wander around ang mag-iloy nga baka. Gani man ma'am no, paano sila nakabuhi yaman? Kag din sila halin yaman.
Kay Tita Eva, Defensor Sangko. Tita Eva, good morning! Action boy, ara si Tita Eva, nagpamati sa aton, subong. Laman ta kay... Gani, no? Duwal lang kita to kahapit-hapit siya, no? Huwag naman siya kakadto na. Ay, wala siya galit. Wala siya Alam ako, may natakahapit kay, no? Hadlogs COVID. Oh, or hadlock sa credit. Ay, kalain sa credit. Kaya Alex Monteza, patamyo sa mapilanggaon niya nga ihada kung action boy. Si Veronica Dalompines, sang Valle Hermoso, Negros Oriental. Madamo ginya salamat. You're welcome. Kay Ami Rivera, hi Action Radio, good morning. Good morning. Yes. Sa kay Richard Diet Pacheco, dira sa may barangay Don Jorge Araneta, sa barangay Central Maon. Action boy, may nakita ko lagi na do sa Balitang Bayan, tatuguro nga namangkot siya kung paano ko mag-entry sa SAP. Wala na, di ba? Wala nang taga-bato. Kuha na ta. 1 week na to nga Action Boy, nagbaton sa entry. Subong wala na. Nagagabot na sa mga winners. Until ni Action Boy, October 30. Correct? Okay. October 19 until October 30 ang gabotay sa nga siling maggadaog. Do tatlo ni blang winner kada adlaw mo. Oy ko kabalo basta basta anytime na iya may magabutay lang na iya. Yes, gabutay gida. Sige. Basta anytime sa mga program dire, especially sa public affairs program sa Action Radio, magabot kita sa mga aton mga winners. Again, gina-remind nato ng aton nga mga nagpadala sa entries, dapat na mahibaluan gininyo ang titles ng program kag ang anchors, no? Yes. Sa timpo, sa oras nga ginatawgan kamo, okay? At tagna para nga ma-validate ang inyo nga pagdaog, okay? Sige. Good morning man sa kay Jen Buerong, sa kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning kag sa batch 81 bala sang Ramon Torres National High School. Good morning dira sa inyo. Good morning man sa akong makopdanan ba sa Bacolod Parole and Probation Office sa mga volunteer probation aides bala assistants, VPA sang Bacolod Parole and Probation Office number 1 kag number 2 of course. Good morning gid sa inyo, no? Kabay pa nga matapos ni ang COVID ni makakilit anay naman kita, yes, no? maka Christmas party naman ka Action Boy. Gani man, do sini nga tuig do hindi mo guro ma-achieve ang imo nga ginaatanan nga 25 ka Christmas party. 24 lang naligad kay 24 lang ko nag-attend si isa. Okay. Diba si subong 4 na lang ni Action Boy. Dako ginang buhay ni Goro. Kado alang-alang magkilit anay na. Gani man. Lolit Digayo. Good morning. Kay Evelyn Pomoseno, man Action Boy. Ara man siya. Good morning, ma'am. Keep safe always. Kita ko na Action Boy. Thank you. Wengski Lee Morales, dira sa Manila, maang aga, kag kumusta ka mo dira? Kabay pa nga, ako na nga, bato lang. Bato. So, isa ko pa kakilala, bala niya, COVID ka lang niya, fighter kami niya. Perfect. Madula na Madula na. Dali na lang ang bal ni Presidente, kuno, Abril, kuno, may bakuna naman. Una, gid sa kuno mapilo sa iyang bayo. Kaya para nga mapauna gid sa bakuna, kuno, kung diin man mahalin ang bakuna. Yes. Basta kung ara na gani, kabay pa may budget ng gobyerno para nga ang mga pigado mabakunahan man. Okay? Tanan kita. Tanan, no. Standby na sa aksyon kung sa aton mga dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye na Balita International, ginabulubanta nga 22 ka military personnel ang missing sa probinsya sang Quang Tri sa Vietnam matapos matabunan sa natiphag nga duta ang barracks ng 4th Military Region kahapon adlaw Domingo.
Inipila ka adlaw lamang matapos mapatay man sa landslide ang 19 ka mga tao nga kalabanan mga soldado sa kaingod nga probinsya lamang nga Tua Tien Hu. Bagod diri nang emosyonal na ang Deputy Defense Minister nga si Pan Van Giang sa pagpalayag nga sa karon lamang sila nadulaan sang madamo nga kabuhi. Sa karon 3 pa lamang ka mabangkay ang na-recover sang rescue team. Naibaluan nga masami nga nagaluntad ang mabasgo nga pag-ulan sa Vietnam sa pagsulod pa lamang sang bulan sang Oktubre nga nagtuga naman sang lapnago nga pagbaha kag mudslides. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginhinyo na kung ginduso naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubire ang Department of Agriculture nga buligan ang mga lokal nga manguma pinagi sa paglimit sa mga imports kag pina sa mga technical smuggling sa imported nga mga produkto. Ang ginatumo din ni Zubire amo ang mga corn farmers sa diin ang presyo ni ang nagnubo na sa tubtob 8 pesos ang kada kilo. Ginpahayag pa ni Zubire nga ang mga manguma diri sa Pilipinas nga nagaproducer sa mais ang may maayo ini nga patubas. Sa din ang moisture content ni ang nagadangat sa MC14 kag ginakabig nga grade A nga mais. Sunod sa pahay Zubire nga wala niya ginapamalawagan ginman ang pag-import apang dapat nga ibutang hindi ni pagbutang sa panahon nga ang aton sini nga mga manguma ang magapaindis-indis pa sa imported nga mga produkto. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 67 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 83 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 28 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, I don't know kung nakakita ka sa nga vlog ni Dimples Romana nga trending subong sa social media, Action Ako na Boy. dimple siya. Oo. Puro kita vlog ya kita nagid nga Facebook lang tayo pro. O tiyar, nabasulan pa ko ya. Araw man sa Facebook. Ti wala pa pero mas kita. na, pag yung sa YouTube ka maglantaw. Kay kagapon, actually, hindi kay kagapon, sa naman nagliligad nga Adlaw Action Boy, gapon lang kuya kalantaw, pero sa nagliligad pa ni Adlaw. Okay. Si Dimples, gin-surprise nga iya nga timbang, nga nagatrabaho sa iya Wah, force. yun Kibot kibot na ya, lay ng surprise. Nagkatrabaho sa iya for 17 years. In fairness, Action Boy, gin-surprise niya sang balay. Balay, gidya ginhatag iya Action Boy. So, balay, do, syempre pandemic, first time nga nagwa sang iya nga timbang bala sa ila nga, sa gwa sang ila balay. Sa ila balay. Tapos, nagkadto sila sa may bisitahan sila ko nga balay. Kay baklong ko na ni Dimple kay parentahan. Tigin na upo diya timbang kagin pamangkot kung approve bala sa iya. Okay, Dimps. Sus ka namin pa Action Boy kayong tawag iya sa kay Dimple. Dimps lang gid ya. Wala siya gambal nga ma'am or sir. Muna. Dito ka makita mo gid bladra pa lang Action Boy. Makita mo nga nami ilang of the night. Kag na-mention ni Dimples nga kaagi ko nung 7 months wala yan ang sweldohan ni si Ate V pero wala iko nung gyapon naghalin sa ila balay. Oo, kinambala niya ko nung nga Ate V. Si Ate V? Ha? Ate Vilma lang yan, hindi si Ate V nga Santos. Ate Vilma lang yan akala. Oo. Ate V yatawag. Okay. So, amo to, ambala niyo ko nung Ate V, nang umuwi ka na sa inyo, wala talaga akong pangsahod sa iyo. Mga 7 months na kita hindi na sahuran. Naman niya, okay lang, walang problema. Ate, amo to, gintingob na lang ikon sana Okay lang wala problema, Dimps. Oo. Problema, Dimps. Oo, syempre man. Bila kumayo, mala ang treatment sa imo, no? Correct. So, mga Action Boy, pila man ko nung ka-years na ginipunan na ni Dimple, kag nag-abot na gid ang time. Nga ginhatag. Tika daw, Action mapaluha kay Action Boy, kay even me, napaluha. Yeah, grabe. Yes. Grabe. So, kay Doc, kanami, gidya mo kay, siya gidya, gusto mo ba to? Approve ba sa'yo? Ang biya, approve, Dims. Ang ganda, Dims. Mo na siya. Tapos, pag sa pinaka-last niya room maging open, may nakabuta nga, para sa'yo to. Ay, Very good. sana all. Hambag ni Action Eden, pwede ka apply timba. Yaman ka hulat 17 years din. Pwede ka man to din mag-apply timbang tapos sa tawag mo siya Dimps man. Tawag si mo na. Ate din. Ate din, no? Perfect. Sige. Balita sa sports. Nagapabilin nga wala sa gyapon sang pierde ang Barangay Ginebra matapos ginpierde lang Miracle Bolt sa score ng 105-91
Bangod diri mayara na sa 3 kapag daog kag wala sang piyerde ang Hinebra sa nagapadayon nga PBA Philippine Cup nga ginapatigan karon sa Angeles City University Foundation Sports Arena and Cultural Center. Nanginbida sa pagdaog sa Hinebra ang 20 puntos ni Japeth Aguilar, may 16 puntos naman si Stanley Pringle. Kaupod sa Barangay Hinebra ang TNT kag Rain or Shine sa unang pwesto nga may 3 ka daog kag wala pa sang piyerde nga record. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Happy Monday, subo. Monday! Of Happy course. Monday! Oo. Tiya doon subo sa Monday, Happy Monday. Wait, may ginalantaw ko di pa ho. May ginalantaw ka pa. Natanaw ko din kanday Clinton Gesto, kanday Allen Camacho. Nga alantaw sa aton. Kanday Sandra Baran. Sige, good morning. Good sa inyo mga ka-action. Dra sa may Pontevedra, siya action boy Sino? Sa Purok Carmen. Si Sino? Sandra Baran. Okay. Perfect. So, subong action boy, kabalo ka naman, di ba? Ang may bagyo, no? Doon ka daw bagyo. Actually, Pipito. Si Pipito, subong aton bagyo, action boy. Alias Pit. Yes. Oh, Yes na lang. Pipito. Hindi mo siya pirmi. Agree na lang tayo para hindi tayo magdugay. Maglawig pa diri sa aton nga diskusyon. Kay madumduman mo, action boy, mga mabaskog, mga bagyo. Nadumduman ko gidi action boy, Kay hindi ko gidi malimtan si Yolanda. Oo, kay gabiyahe pa ko ni action boy mo, papuli sa imo mailan. Sa mga ang ulihi serious ka na hindi lang nakitaon. Sa mga ulihi ka na lang bala nga mga bagyo. Sa uli, nakita mo pag limang bagyo sa una, no? Si Undoy pagit. Mga sinyang, mga ami. Agali sa una. Sa mga Undoy sa inyo na naiyan nga mga Sama time. na. Sa inyo, Yasin, Mga sinyang, mga ami. Ami gid sa una, pero tigid to. Agali. Sinyang pagid. Dinto yung sentro, yato ya sa una, ya. Adri, gugid yang bakulod sa una ya. Agali. Gross. Kay ining, Kadumdum ko sa dami bagyo di sa una sa amon. Nga nagbaha ding bakulod. Tapos ang mga baligya na sa Libertad nagpanganod. Ang mga tao so nagabantay di sa may awing dampi blade. Kay May mga karton da sa mga kanbuds ga linutaw. Kalento sa Libertad. sagyap nila, inakuha nila. Wala sa Libertad. Kalay. Kung ako na sa unaya, pero tinaya. Ay, grabe kaliin, no? Pero tinga pagbaha, gito, no? Sa unaya, Sige, action boy, ari mga preparasyon para hindi man kita tuman nga maapektuhan. Pero subong sa Vietnam, action boy, katabo kita ara sa Facebook nga grabe. Grabing baha. Grabe ang pagbaha to sa ila, in fairness. So, una gid action boy, tinluan ang mga kanal nyo da bala, especially kung may nagasupon nga mga basura action boy. Kay syempre amo nang cause man sang baha mong. Kay kung wala kung mayara sang supon, tinagasupon man ang tubig di ba? Next. Hindi at chupon. Ha? Alay man yung chupon sa bata na action boy. Pacifier. Chato? Correct. Chupon. So, para mayo ang pag kita daloy, naging daloy flow sa tubig, ha? May ka nag-untat na chupon. Yes, of course. Action boy. Ano kayo mga doors mga chupon? Kalain. Next action boy, magpasimento kakuno sang mga posible blasudlan sang baha. Sa inyo balay be kung example gasulod, pwede mo na ipasimento, di ba? Ang pertahan nyo hindi yung bilog yung pertahan, hindi ka nakagawa. Doon yung mga matagasta lang sa may mga may anak pa na ganyan na ito may stoppage blau. Correct. Amo nang right term with action boy. Tapos next action boy. So na imo ko na. Aragin po butangan mo gidya. Pasakaan ko ang magsulod sa balay bla. Matikang ka pa. May mga balay mo ko nakita mo na. Kay tungkol para hindi magsulod ng tubig. Subong okay naman. Subong okay na. Very good. Tigin bakbak ko na to. Agin bakbak man na. Very good again. Butangan ko no entry. Ang baha. Para hindi magsulod ang baha. So nagani sa kagawad pa ko sa barangay Panukoy, ko pasaran ta ni bla resolution lang hindi ta pagsugtan ang bagyo di nga magsulod sa ang baha. Agali ka. Resolution preventing the entry of flood. Water. Tani ko mamati man ang mamati man ang baha. So next action boy, dapat may food ka gidya. Ang mo gid importante gid sa tanan niya importante action boy. May food ka dira or emergency kit, tanan-tanan nga radyo, flashlight,
flashlight, extra nga battery. Kaya dapat naka-full tank na imo sa lakyan. Once gani mag-ano na ka, para ready to travel kamo ya kundi kay basi iya naggulpi baha to sa inyo ti malakat kamo to na sa inyo nga pakaisa or diinto ay wala gasolina. Tapos wala ka load. Ha? Wala ka tawag, wala ka load. Wala ka load. So, amo na. Anli. Dapat anli ka, gid, kung may paabot nga bagyo. Especially kung ang igo, dirigid sa lugar kung diin ka. May ganip salamat kita no kay I think sa ining bilog na tuig subong daw wala pa sang bagyo gid nga nagsentro diri sa ato no. Wala. Daw lawig bila nakatinuig nga daw wala ka sentro. Salamat gid. So kabay pa. Perti man nga daan pangamuyo sa mga taga Negros mo. Of course, Action Boy. And then next Action Boy, tipunon mo ang tanan mga dokumento bala, especially mga importante niyo. Marriage contract. Mga tanan-tanan nga kadutaan baptismal certificate. Mga titulo sa duta. Perfect, Action Boy. So, tanan-tanan yung mga properties na dira. Basta mga importante yung mga dokumento. Sa dokumento mo sa lending. Kaya basi madula, o ikabalo nga, dapit ka nagali mga full bayad, di ginambal to sang nagano si mo nga wala pa tayo din dokumento mo benan. Correct? So next Action Boy, consider tamang kuno ang mga ginatawag bala nga health insurance, life insurance na mga mamo na. Kag mga property, insurance sa imo property. Kaya wala di mo mapaktan Action Boy. Babi ga park di mo sa lakyan sa gwa na tumbahan sang kahoy. Galing fortuitous event na niya. Ha? Fortuitous Oo, event. gani man. Pero amo lang na correct man. Correct Kaya inula nga daan subong Action Boy. Perfect. Okay? Sige. Kaya just in case, last, basahan tayo na lang. Just in case kung magbaha na maginan sa inyo, dapat meron ka kung prepare na nga ruta kung diin kaya mag-agi. Hindi ka maagi. Kabalo ka na bala kung diin ka mo maagi, pakadto sa amon This way. Butang mo this way. Mo na. Butang mo, parang hindi ka magtalan. Diba si Manod na sang baha, mga this way. Mga kalat, importante na pala mga kalat. Yes, correct, Action Especially Boy. sa mga lugar lang nga ginabaha. Importante ng kalat. Uluyatan. Kagdo guide mo man kung diin padulong. Mas importante kung para ismakulog na may number ka ni Jumari Vargas. Yes, perfect. CDRMO. Good morning, Sir Joms. Para kung daling mo, Joms, ang kuhan ko di pareho, kuhan di mo naanod, ang mga baboy ko di mo. Yung baboy Ay, iba na, ginakuha na nila, ginaulikdan lang ilang mga baboy. Gani. Dapat hindi na na-action boy, Basta, so, mo na ganun, prepare. Oo. Prepare para ang baboy hindi maanod. Prepare ka sang barko ni Noah. Noah's Ark. Ang mga animals na ginapasunod sa Noah's Ark. Pasakaon na. Kayo by pair. Yes. Mag-iloy nga baka din sa Susa, pasakyon. Yes. Para sa Susa, subdivision. Ay, kung mo nagbaha mo, kuno, ihawon mo. Hambal niya action ite. Ay, correct. Yaw ka pa mag-ihaw. Mas bahaon ka Gabahan, nag-ihaw ka pa. Dala ka pa sa baha. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. Kaupo ninyo si Action Art Tayhopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.